Balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyong news team. Una sa balita, una sa aksyon. Bayang gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag bugos nga Pilipinas sa welcome na sa pagpangalagad sang aksyon na Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Lunes sa Agosto 8 tuig 2022. Makitan kita live sa among official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod kag mabatian pagi sa www.actionradyobacolod.com.ph. Kaming inyo mga tag-balita. Aksyon and Defensor Lisan. Kag Action Dale Salazar para sa mga pangulong dinala na una kita sa mga balita lokal. Guardia patay matapos ang triple collision sa Barangay Alihis. 92 ka mga nagparehistro sa Comelec Bacolod, wala ginbaton sang ERB. Sa balita national, DOH liwat na nawagan sang mga blood donors. Prolonged COVID-19 wave mahimo abatsagan tubto ber months. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato tuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey.
Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, Sa mag-usap. mga balita lokal, patay ang security guard sa UNOR matapos maaksidente ang ginasakyan sini nga Yamaha Sniper nga motorsiklo sa may Circumferential Road, South Barangay Alihis, siyudad sa Bacolod, ginasang kagahon Lunes nga adlaw. Ging kilalang napatay kay SG Louis Vergara, 41 anyos, kag residente sang Purok Ezekiel, Barangay Handumanan, Bacolod City. Ging pahay ni Police Captain Elmer Bonilla ang hepe sang Police Station number 7 na nag-overtake ang tricycle nga Honda TMX nga ginamanaw ni John Dayday, 23 anyos, sa Suzuki Multicab nga ginamanaw naman ni Warren Blance, 42 anyos, pabuluyo sang NHA Barangay Panokoy, transakop sang siyudad sa Bacolod. Bangod sini nabungguan sang tricycle ang motorsiklo sang biktima kag nalapakan na sang multicab ni Vergara. Suno sa hepe yara sa custodial facilities ang police station number 7, ang duwa ka mga driver kalakip na ang ila mga salakyan. Sa iba niya balita lokal, wala ginaprubahan sa Election Registration Board o kun ERB ang application sang 32 ka mga nagparehistro sa COMELEC Bacolod. Sa kay Bacolod Election Officer Attorney Catalina Trino Canya, 31 ang gin-disapprove ang nagikan sa Barangay 19 kag isa naman ang gikan sa Barangay 28. Madumduman, 41 tanan ka mga aplikante ang gin-question kag ginpatawag sang ERB nagligay nga simana. Gin-ehemplo ni Trino Canya nga kalabanan sa mga wala ginaprubahan nga gikan sa Barangay 19 ang gin-relocate na sa Purok Pedring sa Barangay Estefania base man sila palayag sa ERB hearing. Patag ni Kanya, magkaboto kung tani ang mga natungdan nga aplikante kung nagparehistro sa insakto nga lugar. Pero kay Kanya, sarang pa makafile sa Cortes ang petition for inclusion ang mga wala na aprubahan. Padala na sa notice of disapproval ang mga natungdan nga aplikante. Ang ERB ginabugusan ni Trino Canya, kaupod si Attorney Jobert Catalbas, ang tiglawas halin sa Bacolod School Division, kag ang City Civil Register Head nga si Attorney Hermilio Pauyon. Out of 41, naging patawag naton, may ara kita nga disapprove nga 32 ka-applicants naton. Mostly, ang applicants nga na-disapprove naton ang nag-apply for registration sa Barangay 19. Ang kabahin sa pagpahayag ni Bacolod Election Officer Attorney Katrina Trino Canya.
Liwat nga magapakig-angot ang DSSD Bacolod sa Bangsamoro Region kay sa Office of the Civil Defense sa posibleng pagpabalik sa mga badyaw sa ilang lugar sa Hulo. Suno kay Pasitatero pamuno sa DSSD Bacolod natala nga magsapol ang Anti-Mendecan City Task Force ang syudad para planuhan ang pag-rescue sa ila kag mapabalik sa ilang lugar. Pero suno kay Tero ila pay verify kung bala badyaw gidman ang nagapanglimos sa mga dalalon sa Bacolod o kung badyaw looking. Ginpahayag sang DSSD official nga magapangita sa paagi para ma-rescue ang mga badyaw. Bango din yung nagapadayon mga programa sa opisina lakipman ng pagbulig sa mga street children. Pero ginklaro ni Tero nga wala gina-discriminate ang mga badyaw pero kung nagadisturbo na sila sa syudad, dili na magapatunga ang opisina sang DSSD. Kung madumduman na 2018, nakapatigayon na sang rescue operation ng DSSD kag napabalik ang mga badyaw sa Mindanao. Masikop din naman sila and makaplano kami kung anong himuon namon sa ila para nga ipabalik sila kaya balila kuno Cebu sila nag-agi no? So we will coordinate naman with the Bangsamoro region no? Nabatian ang tingog ni DSSD Head Pasitatero. Nag-umpisa na ang syudad sa Bacolod sa pagpreparar para sa 2023 nga pondo. Ginpahayag ni Bacolod Councilor Jude Tadeo Saison ang chair ng Committee on Finance and Appropriation, may duha ka adlaw nga strategic planning nga ginpatigayon si Bacolod City Mayor Albi Benitez kaupo ng tanan nga mga department head. Suno kay Saison ginhatagan sang tsansa mga department heads nga magpreparar sang ila pondo o kon budget proposal kag ini ang ila gindepensahan sa atubang sa mga department head. Para kay Saison, importante ang ining aktibidad bangod sa tinalikdan nga administrasyon, ginaligar nga wala meeting ang pondo kag ginasunod na lamang ang luyag sang City Mayor's Office. Wala pa may baluan kung pila ang ginaduso nga pondo sa 2023 sa Bacolod nga pinakauna sa idalom sa Benitez administration. Sa dugang pang balita lokal, tinguan sa National Bureau of Investigation o NBI Bacolod nga may baluan na kung sino ang operator kag maintainer o kung financier sa likod sang duha ka mga illegal nga nagapataya sang small town lottery o STL nga nadakpan sa syudad sa Bacolod. Suno kay NBI Bacolod Agent in Charge Attorney Renwa Baldovino, ilaman ni baluon kung may public official nga involvado sa mga operasyon. Ginpahayag ni Baldovino nga may kasuguan nga nagapatong sang penalidad sa tanan nga mga involvado sa illegal STL operations. Nagligad nga Agosto 5 gin-raid sang NBI sa establishmento sa sulod sang Libertad Public Market sa Bacolod kag gin-aresto ang duha bangod sa pagpangolekta sang taya sa STL nga wala sang prangkisa halin sa PCSO. Sa katapusan nga balita lokal, desisyonan sa Negros Occidental Provincial Legal Office sa PLO antes matapos ang bulan sa Agosto ang sabat nga ginpasa sang anong ka mga empleyado sa Provincial Agriculture's Office nga ginisyuhan sang show cause order o kon CSO bangod sa ginaligar abuso nga paggamit sa salakyan sang gobyerno. Suno kay Provincial Legal Officer Attorney Alberto Nelias Jr., diri may baluan kung dapat padayunon ang pagpasaka sa formal nga kaso kontra sa mga ginareklamo nga mga empleyado. Kalakip sa mga ginreklamo ang pamuno sang Agricultural Engineering Division nga isa sa mga nag-usar sang government vehicle sang Hulyo 15, 2022. Sila ang ginreklamo sang driver nga si Lemuel Gravino kag Administrative Aid for Mario Piquet nga in charge sang Capital Cab Services Vehicles. Ginisyu ang CSO o kon SCO nagligad nga Hulyo 21. Sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippines Standard Time, alas 6:21 TTX 500 capsule mga ka-aksyon na kalabanan sa buong sa mga tao mayroon na sang fatty liver pero hindi This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life.
Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antofina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget Sa mga kaksyon namon, Happy Monday sa tanan nga naga-follow kay naga-monitor sa Facebook Live sa Aksyon Radio Bacolod. And syempre, welcome back. Welcome back. Ihanda, ilabas ang lechon. Sana all. Kaya rin si Action Defensor. The return of the comeback. Sana all. Sana all may Sige. palitson. Check natin ang comment section sa aton sa Facebook Live. Damo-damo na mga mensahe ang napadala sa aton sininga comment section kay Barky Tribe. Good evening dira sa imo kag ano ni ayhan ang real name yaksyonan. Barky Tribe ang iya sininga ngalan sa Facebook. Sige, salamat gid sa pag monitor si Ma'am Rochelle Fulgencio Susana. Nakatune naman sa aton sininga pagpangalagad kag si Iting. Kam si Iting? Hindi. Siya ni si Tia Kim Riman. Amo na ang ginbantog sila ni Action Doc kag ni Action Eden, no. Mayong gabi dira sa area sang Banwasang Musya. Kay Cecil Bekbek, good evening Action, watching FB Live. Tabi ko lang kay Emilio no. Ano? Morena ni siguro. Morena Tokilio sang Lunoy, Binubuhan. Salamat gid. Kay syempre ara naman si Rose Ana Eriman ang na-invitan ni Iting or nga mag-support man kag mga kabansang Energy Fans Club. Yes. By the way, thank you so much gali kay Action Dorel no sa pag-cater sa akon yung mga sa mga nagkuluwa sa ilang coupon no para sa aton yang Roleta promo sa Action Radio Bacolod. So anyway, sa mga ka-action naton nga wala nga wala pa nakakuha sa ilang coupon. So, pwede na ko muli kakadtua. Arin ako. And, syempre, sa mga taga-diri lang sa Bacolod, pwede ka muli kahapit. Ilabi na ko mga listener, gid ka mo sa avid listener ka mo sa Action na Radyo Bacolod. Ay, dira pa lang ka maguro sa guano, batiana. Sinong imo kilala? Action Deo Salazar. Sana all. Yes, good evening. Laki na si Ma'am Connie Laparan. Yes. Na nagkatadiri sa station. Layo pala siya identify ka na sa listener bangoti Facebook Live, syempre radyo kag mga friends mo nato na sa aton sila mga personal nga Facebook account. So salamat gid kay Ma'am Connie kag iban kag nato yung mga kay na may senior citizen nagsaka ang lakman. Opo jud ang bata niya. From La Carlota. Dito si lain pagid nga guro ya. From La Carlota City nagsaka sa 4th floor ngayon sang coupon kay Tita We. Ati kay Miss Wilma na siya. Pero kayo namin upod si Ma'am Connie Laparan ang taga dito man sila, taga DSB man. Kaya actually wala ko na lang tawan sa mechanics nga it's 18 years old and above. So nagayo ko siya kung pwede ang somebody na lang nga mas magulang niya or mamay or papay at si papay ang ginpa-intraya. So, thank you so much, Gida. Kay tatay si Sario, ano nga apelyido nila man. Ay lang, check ko na na Action Day lang. Kanalipad ko sa iyang apelyido. Sige, by the way, happy birthday sa kasing ko Action si Athena Garbanzo sa Salazar. Athena, so nag-celebrate sa birthday. Happy birthday. Yes, si ano gali ang iyang papa si Sario Paslon, siya si Nida Paslon. Sige, thank you so much, Gid. Diba? Sa mga ka-action naton nga nagpadala sa ilang mga messages sa bunga gabi sa kay, nabasa mo na kay Ma'am Cecil Bekbek. May dugan siya ang greeting section Yes, kay Nalin Fistisa kuno kag Sandra Bermilio nga nagapamati gid sa may Yellow Bell Binubuhan. Nalipat ko kung sa dining Binubuhan. Anyway, sa kay Ma'am Homa Lumena, good evening man. Kay salamat sa pag-monitor. Kag si Posadas Cirilo, mayong hapon, nagapabati kami diri sa may lechonan tani kakadto di ang taga-aksyon para kaintra mo kami sang promo ninyo. Salamat gida. God bless sa inyong tanan. Sir, inyong sininga location basi ma-comment nyo next time para makalabay ang patrol. Sa Saturday madala ko coupon
Kay may iba kita actually ng mga listener nga nagpamati actually naga-monitor, tikisaway kita dala sang coupon. Yes. Tapos na. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time alas 6:27 kagkaron sa detalye na sang mga balita nasyonal. Nanawagan ng DOH sa kwalipikado ng mga persona nga magdonar sang dugo para mapabilin ang nagakaigong nga supply sini sa mga blood centers sa healthcare facilities. Ginpahayag ni DOH OIC Maria Rosario Vergere, dapat padayon nga ma-replenish ang supply sang dugo apesar nga may nagakaigo pa nga supply ang Pilipinas. Suno sa health official, ang blood supply sang pungsod ang naapektuhan bangod sa COVID-19 pandemic matapos nga madamo sa mga tao ang niluyag magwa sa ilang mga panimalaya. Nagpakigangot man ang DOH sa karon sa PNP kag BFP. Pahayag ni Octa Research Fellow Guido David nga mahimo maglawig tugto months ang sa karon nga prolonged COVID-19 wave. Sunog kay David, ang karon nga wave naglawig ikumparar sa ginapaabot nga kalawigon sang Octa. Ginehemplo ni David ang Omicron BA.4 sa South Africa nga naglawig lamang sang 2 ka bulan. Ginaangot naman ni David sa iban pa nga variants kung nga naglawig o kung wala pa nakalapot sa peak ang karon nga wave sa kaso sang COVID-19. Samtang nag-positibo sa COVID-19 si Senator Amy Marcos ang kumpirmara ni Senate President Juan Miguel Zubiri sa sesyon sa Senado subong hapon Lunes. Ginpahayag ni Zubiri nga nagpadala sang komunikasyon si Marcos nga nagpositibo ini sa masakita. Ginpahayag ni Zubiri nga nagpangabayman si Marcos na kung mahimo i-acknowledge ini online kag mamarkahan nga presenta nga wala ginabuksan ng camera bangod ini ang may hilanata. Sa karon wala pa sang detalye nga ginpagwa ang opisina sang senador. Maganubo sa masobra 2 ka pesos ang presyo sang diesel kag gasolina subong nga semana. Sa separado nga mga advisories, ginpahayag sang Shell, Clean Fuel, Petrogas, Sea Oil kag Caltex nga magabuhin sang 2 ka pesos kag 10 sentimos sa kada litro sang gasolina kag 2 ka pesos kag 20 sentimos naman kada litro sang diesel. Ang mga kompanya sang langis nga nagabaligya sang kerosene ang magapanubo sang 2 ka pesos kag 55 sentimos. Maga-epekto ang bago nga presyo las 6 ang aga adlaw sa Martes, magluwas sa Caltex nga maga-rollback las 12:01 sang kaagahon kag sa clean fuel nga maga-rollback naman las 8:01 sang aga sa parehas man nga adlaw. Sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time alas 6:30 D3 Biofood Supplement mga aksyon ang natural nga anti-macro Una sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time alas 6:31. Inyo nabatian ang kabugusan nga mga balita sa Action Balita Evening Edition. Karon nga daw Lunes, Agosto 8, 2022. Sa liwat kaming inyong mga tagbalita. Action ang Defensor Lisa. Kag Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Action Radio.